Iloilo City Government magapahamtang sang water tank, agud mapahagan-hagan ang problema sa tubig. Si Zen Kilantang nakatutok. Duha tubtub 3 ka tonelada sang tubig ang gina-order ni Manong Reynaldo sa isa ka adlaw, agud ibaligya sa ila barangay sa Muli, Lunes City proper. Naobserbahan sini nga madasig maubos ang tubig nga iya ginanegosyo, kag kun kaisa ginakulang pa. Subong kay daw mahina man subong ang tubig kay isaga po gani ginadulungan di kay dugay-dugay way natutubi sa ginakuhaan niya. Bangod sini nagaplanong Iloilo City Government nga magpahamtang sang 38 ka water tanks sa city proper area kag distrito sang Arevalo nga hindi maserbisyuhan sang Metro Iloilo Water District. Pinaagi sini mapahagan-hagan ang problema sa tubig sa syudad. Butangan ta na sang tubig para sa residents sang 30 daw na account na subong 38 ka mga tangke na. Sa subong gina-identify na mga barangay nga ginakulang sa water supply, agud madulungan sang tubig. Samtang magapangayo man sang assistance ang syudad sa BFP nga magamit ang mga fire truck sa pagrasyon sang tubig sa mga barangay. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.